Igahataku ang wala sang limbo nga gugma ko ginasaligan ang imong nga katapahan. Malipayon nga gabi sa inyo mga kaaksyon. Kamusta kamo subog ang adlaw? Domingo liwat naman kami. Magahalad sang mga mahigugmaon nga mga ambahanon. Ambahanon sang paghigugma, ambahanon nagikan sa amon tagsa ka mga tagipusoon, igahalad sa inyo tagsa ka mga panimalay paagi sa harana. Harana sa DYEZ Action Radio Bacolod, bugal nga ginadulong sa inyo ni Station Manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa upod sa ato News Director and at the same time Production Chief Action Rex Cantong. Ginaupdan kita mga kaaksyon sa aton mga haralista karon nga gabi, tub-tub kami alas 9 sa gabi. Ini ang regular host sa Harana, Action Alvin Graba. Hindi na naton pagpadugayon pa. Ari na sa pagbukas, Alejandro Serbanya sa ambahanon, Kalinong Sining Kagabihon. Malinong sining kagabiho sang pagsambiti mo ngalan ako ikabagani ang nagsogilano mintras tanto buhi ikaw magauno gintratar mo ako sing maayo ginpasulabi mo ang iko ko anay kay sa karon kakita kay bago ang nobyo mo subok ginsikway nanimo kon mga papel bang duta kag ang mga dagat ng intinta lukay ko na nga sinulan kag akon ginsumpat ang gugmata sa to insikway nanimo pagagi ko sa imo balang ako ang nanawag ikaw ang namaypag akong natulugan sa dili madugay tindambuta ikaw pinalanggang tunay gintratar mo ako sing maayo ginpasulati mo ang ligo ko anay kay sa karon kakita kay bago ang nobyo mo subok ginsikway nanimo kon mga papel ba ang duta kag ang mga dagat ng intinta
way nanimo ang ugmata sa to ginsikway nanimo kagilatamya ko kulit si Mayang Gabida sinang dalit kasi parerene Princess kagsuguman si Diretzel Eliseo Inisincho da sa Mercedes kag si Nong Idi Beligar kasi Priboy Makirang ang kapanamyaw Alejandro Servanya. Salamat. Thank you. Salamat sa imo, Alejandro Servanya. Ang ambahano nagikan kay Alejandro Servanya, ginadulong sa inyo sang DIF. Alejandro Servanya kadto kita sabat ni Morit Jimenez sa ambahanon ikaw ang bugtong gugma. Alanis Gonzales, pamilya ni Kanon. Ikaw ang bugtong gugma, kasing-kasing ko karon. Usahay nagmasulob sa taknat, piling ikaw masudot. Ikaw ang aking landaman, adlaw gabi ihandurawan. Usa ayaw kaligdig, ay nagsubon ning dugan ko. Tungod ikaw lang ang tanan. Nanang Labanwa sa Platraba, pamili ba niya siya, pamili? Gayola, Sangga pamili, Patol pamili. Ikaw ang bugtong gugma, ning kasing-kasing ko karon. Usahay nagmasulubon sa taknat, piling ikaw masudot. Ikaw ang aking landaman, adlaw gabi ihandurawan. Usa ayaw kaligdig, kay magsuko ning dughan ko. Tungod ikaw lang ang tanan, ang bugtong ko paghigugma. Manamiyog na Banwa sa Lisa, Minong Tony Aguilar, Joy Emel Sigumban, kag Spreed Solano, Manang Mildred, Pamili Ubalde,
Alcalde, ang Lalamyaw, Moret Jimenez. Thank you, sir. Salamat sa imo, Morit Jimenez. Ang ambahan o nagikan kay Morit Jimenez, ginadudong sa inyo sang Mighty C, ang alkaline nga vitamin C, ginaedukar, ginabalanse, ginapabakod ang ating Isayra sa ambahanon, mapinot ang dughan ko. Mapinot ang dughan ko. Kalipay sa diin ka na. Ang mga kasakit bahagan na ay inig niya dughan ko. Daw alos maripinta bangot sa tunggin panukan mo nyai mo genfuera maluib ka gali kas dili mahina. Maluib ka gali kag dili mahinang panu mapintas ka gali sintag puso ang masanak kong handun tinbuslan kang katulong subong sang adlaw kang silangan dili ko pang tanggal apang may kahigayunan pa
Minamalambot ko ang mga kanto. Igatulot ko sa imo. Pag-ikot mamapay ng puso. Ako liwat na magbalik. Pagpalangga mo sa ako. Ako liwat na magbalik. Pagpalangga mo sa ako. Natamyaw ko da sa mayong gabi galida sa barangay Damgo ang gapamatigid nga maukod sila ni Marcelino kag ni Olga kag subong man si Migo Fidel kag si Emil Sigumpan si Pareid Solano kag si Merly Solano kag labi na gid sa tanan nga akong dang pinalanggagal si Mamaylan ang akong dang bugtong anak nga nagapamati kag dra sa amon balay ang akong nga bibi mayong gabi sinyo tanan. Thank you. Salamat gid sa imo, George Misaira. Ang ambahano nagikan kay George Misaira, ginadulong sa inyo sang Santon Plan. Sa ambahanon handumanan. Sang kita makita na'y abi ko may kalipay ipasalig mo ako nga ako palangga mo wala kong mahibaluan kabutigan galinat mo pagkatapos ang tanan di mo ako ginbayaan sang ikaw ang madula ikaw ang ginpangita dito ko naibaluan nagkatkasan Ginantos ko sang piling Pagkatlit sang kapalaran Kung ko na lang ini
sa kapalaran. Pagkon ko na lang ini, masakit na lumanan. Ang tanan manginhan dumanan nalaman. Sorry. Manggapi kay Salamat. Maing gabi kay Day Gigi subong man sa kay ng Elsa Bangguanga, sa kay na Blues ko Julie Lina, sa kay Prina kagay nini Evelia Noiba sang La Carlota, kay Parinipi kag Brenda Lumawag, kay Paribin kag Milbayang, kay Parimoisis Willie. Subong man sa kay Mayon kag Vicky Ramos, Larry and Tina Villuhan, kay Panoy kag Magdal sang Sunto San Sirna, Miss Laura Tahan, sa liwat may gabi sa inyong tanan. Ate, sige. May kadumdum guro kay Ruth Gamala. Thank you, Gid. No? Ang ambahanon nagikan kay Ruth Gamala, ginadulong sa inyo sa mati kay Edgar kag kay Rose Marwi Catalan on monitor subong nga gabi upod na dara kuno si Marlon. May nga gabi man kay Norberto kag Sonia Binares, kay Remo kag kay Leyte sang Zone 3 ga monitor sila subong nga gabi. Madamo pa sa magahalad sang ila may gugmaon nga mga ambahanon. Action Radio, Philippine Standard Time, alas 7:30. This is my life. This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kung pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tiun nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o po na pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sa
sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop kag roll para malikawan ang sunog nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Dale Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ilang nagapati nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala. Apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog. Kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala. Kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya kasi pinagamat-amat evacuation pumansaka ang tubig. Actually, ko po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasuwat nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod ang mga continuous rain ang isang good factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sang pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Patok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas patok sa tila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa action tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga
pasyente. Ini ang mga frontliners kad nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sa manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sinig nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring pila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion labi na ang Mga still nagapamati kamuharana sa Diway Easy Action Radio Bacolod. This time, ari na si Pareng Lusing Piskadero sa Ambahanon, Uhaw. Sabi ng kalipay, daw asilang lumabay, panugod siyang pagsaliko na napagas, gagawin na si Kway mo.
tabi ako lang sa pay barangay Abunan sa kay Madam Margarita Brinques, kay Kagawa Rene Brinques, kay Subumas kami Ma'am Alma. Adrapas may katabla sondre sa kay Aparito ni Bernel, kay Yolanda Evangelio, kag subong man sa kay Marie Flor, kag sa kay Maret Solinap, dahil Maret, arana na tabiata na ka, mayong gabi sa inyo tanan, kay subong mga lindo sa kay Nonoy Arlo, from Batabang Oponsiya, kabataan kag asawa. Kag si Pare Nonoy Mangguba. Tiga monitor sa bumbisa na gabi ay ga monitor Pare Nonoy. May gabi pare ah. Okay, salamat kasi mo, paring Lusig Piscadero. May gabi lang gali ha. Nag-monitor subong nga gabi si Nay Lourdes Sumagaysay sa San Isidro, Banwasang Pontevedra. Pamati gid sila subong. Thank you gid ha. Si Kapitan Marlo Rustica 27009 ang nagapanamyaw. Salamat. Again, may gabi ha kay Manang Lourdes Sumagaysay sang San Isidro, Pontevedra. May sabat si Violeta Piscadero sa ambahanon kun ako na.
kay Madam Margarita Brinquis mayong gabi, ma'am, kay Ma'am Alma, kay Kagawad Rani Brinquis, sa inyo tanan-tanan mayong gabi, sa Kumiboy, kay Gasmin Galagati, para Gerardo Galagati, kay Irene Arabis, kay Sharon, kay Chris Aranyas, mayong gabi sa inyo tanan-tanan. Kay na Maria Pigosi, gali ng mayong gabi. Salamat sa mo, Maribiol Piscadero. Standby ha sa fans ni paring Juicing Tupas, ikaw madason. Okay, from 0854, good evening. Natamyaw ko lang ang mga upod ko sa Mormons, LDS, si Mario Barcelonas, Buladoy, Tolosa, Bubot, Saldo, Agosto, Legario, Benedicto family, Susa Batlog o Butlog, Ribeche, taga Purok Esteban, Prebekbek, Mamar, Beryo, Tubong Banwa, pamilya ko sa Calatrava, Escalante, Mahilom, Lanyohan, Kamangyan, Espinosa, Makilan family. Upod na ang Jupenes family. Nagkapanamyaw si Crispin Lanyohan. Ang request ni pare Crispin, ginahigugma ko ikaw. At sige, sige pre, matamaton talang na. Sige. Okay, sige, ari na si pareng Juicing Tupas sa Ambahanon, Martir. Ikaw lang ang akong higugmaon. Ikaw lang ang singgit sa balagya ko. Pirmi nagaantos ang akong tagipuson. Agud ikaw ang maangkon. Ikaw lang ginasumpa ko sa imo. Ikaw ang manginakon, kag ako mangimo. Walay kabilinggan, maubos man ang luha ko kung kalipayan mo, bagaan tuson ko. Ikaw lang, ikaw kag ako lamang, bisan ang kalibutan hindi makaupa.
Dira sa pagkasumag, ang akon nga pamilya, nga akong asawa, si Nida Topas, ang akon nga bata, si Junidel Topas, ang akong nga apo, si Kylie, subong man si King, si Arbon, si Saira, kag si Arjon, si Nining, si Buning, si Radi, si Radien, kag si Mima. Ginatamyaw ta kamo tanan. Subong man dira si Mara, si Rinaldo Topas nga akon manghod, sa dira sa Niway si Heidi Barba, kag sa Barangay Salvacion, mga pamilya Soriano, kag ang Bargula, kag mga Flores, ginatamyaw ta gid kamo. Dira sa Marasumang tanan nga mga Knight of Columbus, ginatamyaw ta kamo tanan kutob sa kakilala sa akon. Si Ricky Barba, si Rone Morante, ginatamyaw ta kamo dira sa Murcia. Ang nagapanamyaw ang inyong idol si Josing Topas dira sa Action Radio Bacolod. Salamat gisemo, Jusing Tupas. Oy, may kabilang kag happy birthday, happy Lord's Day. Action Albin, pa-request ko kahoy nga lawaan. Lihog tamyaw kay Tessie Galon, Julieta Nunez, Bibing Ramos, Gary Grace Crisostomo, kay Tatay Teddy Rehida Sr. Yes, thank you, kid. Tamyaw ko da lihog, nagasyat si Jonas Galuyo, kag Richard Traiso, kag Morito Gordon. Ayos, thank you so much. Gamonitor ko no sila diri. Hambal ni Madam Rona Traba Rehida. Kay Ma'am Gloria Hena, naga-monitor gid siya subong nga gabi. Ang iyang request, yanang yuhum mo. Ang makakanta lang sang imo yan ang yuhum mo, si Inday Karing Toledo. Oh, si Karing Toledo, kantahon niya ng yan ang yuhum mo. Sige, karon lang na. Okay, standby standby. Kay Ari na ang inyo paborito, si Laida Trencio sa Ambahanon, sa diin na ang kasanag. Isa ako ngagin may ara na nga kapalaran. Isa ako ngagin lalang may ara na nga usoyo. Swerte ko, luha ang akong ginani. Kapamang ko sa kay taasan, kung nga ako walay swerte. Ko ngaging dingutan sang kalipay kag pagpalangga nga ay ni ang palad ko. Luha ang akon kapamang ko
salamat sa aton gitarista. Ako ni tamyaw dira sa balay si Junior Trensyong akon nga banahon kag ang iyang mga grupo dira si Alan Quebrar, Mike Alvarado sa Barangay Robles la Castellana, John Canag, kag ang akon palangga nga bata dira sa Purok Santo Niño Binjon, kag si Toto Toper nga taga Barangay Santo Niño man, Barangay Panukoy Santo Niño, kag iasawa, kag dira sa may Barangay Panukoy si Inday Akoni kag Totoristi, kag si Inday Maria Luisa Will kag si Clio, mga pamilya kumandra sa Barangay Panukoy, ang amon gali palangga nga kapitan Biming Noble, kag ang akon man nga palangga nga si Cesar Alex Noble, Toto Peter, kag ang tantanan nga mga kagawad, kag ang tantanan gin nga nagapuyo sa Barangay Panukoy, ginatamyaw ko mo tanan, kag madamo nga salamat sa nagapamati sa harana sang aksyon. Madamo salamat sa pamilya ko, tantanan kamo ginatamyaw ko kamo tantanan, hindi masambit kay Baog, hindi kamo matatapan. Madamo salamat. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Raido, Laida Trencho. Okay, sige, salamat ha. Ay, may gabi lang ha kay Alma Brinques. Nag-monitor gid sila subong nga gabi. May gabi man ha kay Madam Margarita Brinques dira sa Abuanan. Oy, kumusta da si Kagawad Rene? No? Kumusta? Gayuhong gid si Madam Margarita Brinques. Ayo baw. Ano ganyan itsura gali ni Madam Margarita? Daw nahidlaw na gid ko sa itsura ya. Okay ate, sige. May gabi na nga kay Madam Margarita Brinques and of course Brinques family dara sa Buwanan sa syudad sang Bago. Oh, yos. Ati sige. May gabi lihog lang ko tamyaw sa akon Iloy kag amay Nining kag Wilson Pasco sang Barangay E. Lopez, kay Tita Jasmine kag kay Tito Leido Galagati. Subong man kay Tita Fe, may gabi sa inyo tanan. Okay, salamat Sir Bill Clinton. Oy, yus. May gabi man kay Sir Roach Palma. Request ni Tatay Rudy Palma, Kahoy Ngalawaan. Kahoy Ngalawaan. Okay, nakanta ko na ni Nagligad. Request ni Madam Rona Trabarhida, Kahoy man Ngalawaan. Alang taon tani karona. Kaya na ni paring lusing. Or lan taon tagi kung ano pagid ang iban tas ini. Okay, Action Radio, Philippine Standard Time, alas 8:04. Aray pero di bibigay. This is my life. This is my life. Ang tagsakatawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsakatawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day.
Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaangis ang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop kag roll para malikawan ang sunog. Nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Palatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, immoralidad, illegal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ilang nagapating nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala, apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog. Kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concerned in baha man. Uy, kaya ginagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga basuhan nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous range ang isang dito factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaakyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sang pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Sa duha nga hugnat sa inyong programa or rather ikatatlo na gali no nga hugnat sa inyong programa harana sa DYEZ Action Radio Bacolod. This time are pamatian ta si Madam Rosita Villaruel sa Ambahanon Saksi Sining Kabulakan.
tinili. Pagputlan kaning kinabuhi. Isaad ko kini sa langit. Imong katawa akong kasakit. Kung ang suga sa kapalaran. Makaong ato sa lubnganan. Sa ibabaw sa kuklubong ayaw kang limot pagtanong aron nga imong mahandong. Itabon kadto ang kangitngit. Kay gidaguman man ang langit. Unya kalit mihila ka, ambot og nganong saba, nakahap ka sa akong gugma. Tuho akong tinini. Pagputlan kaning kinabuhi. Isaad ko kini sa langit. Imong katawa akong kasakit. Ang suga sa kapalaran. Mapaong ato sa lubnganan. Sa ibabaw sa kumbubong ayaw kang limot pagtanong aron nga imong mahandong. Sa ibabaw sa kumbubong ayaw kang limot pagtanong aron nga imong mahandong. Okay, salamat gid sa imo. Mari Rosit Villaroel. Oy, ginatamiw ko gali dira sa Purok Bulinaw, Barangay Banago, si Terry Fernandez. Subungman dira sa Nokpo Headquarters. Sila Mari Gloria Enjape. Oy, salamat ha. And Rosalie Feliz Agudon, Marimila Treyes, kay Nining Yanson, Subungman sa Paho 2 kay Ray and Nining Uplas sa Saitama, Japan. Sila Melin Joel Tantan, no? Jomelin Akamacho, si Celine Homes, si Virgil Pinda. Advance happy birthday no kay Jeremy Villaroel. Buwas nga adlaw na ina. And subong man kay Mariano Villaroel Jr. Advance happy birthday man sa Pizza 3 sining bulan. Ayos ati. Sige. Ang request kagina nga palangga wala sang iban makakanta. Kundi si Paring Lusing gid lamang. Ari sa request nga palangga Paring Lusing Piscadero.
sa ako. Pagkini ako tukali, bumalik tayo. Wala na ako sa kalampan, kundi ikaw lang palangga sinubukang palangga, palangga, palangga ko ikaw. Pasaporte sa Barangay 1, Talisay City, pare Pedring Burgos kay subong man sa kay pare Eliseo Olivas da sa may asinda tunangan upod siya mga kabataan. May gabi sa inyo tanan. Okay, salamat gida, paring Lusing Piscadero. Damo abi mga request Request man ni Madam Gloria Hena. Yan ang yuhumo arena. Inday Karing Toledo. Yan ang yuhumo nga ginsimba ko anay. Sa ako nagpukaw, kayuyom sang himaya. Kag sa doghan ko, namukad-kad ang gugmang panganay. Kag sang imo pagdaliwan, ang gugmang nalaya. Ay sa pagkadalitan, sinang imo yuhon. Kag sa doghan ko, nadula dayon. Langit nga may dalon, gabi nga madulong. May mapintas nga dali, sinang kamatayon. Ay sa pagkadalitan, sinang imo yuhon. Kag sa doghan ko, nadula dayon. Langit nga may galon, gabi nga madulong. May mapintas nga dalit, sinang kamatayon. Sinang kamatayon. Sige. Okay, gini. salamat ha. Inday Karing Toledo sa Concepcion, Talisay. Nagapamati gido ang Gaho family. Si Gaho, James, Hannah James Gaho, and Johanna Lanyohan. Salamat gida. Inday Morita Jimenez. Hambal man ni Sir Bill Clinton, no?
request ang akon iloy nining Pasko ka sang matod nila. Kaugid ko no sir ang makanta. Madamo gid ka salamat. Naga-request nanay ni Sir Bill Clinton. Ray pa ang request. May gabi lang gali kay Madam Selma. Kay Manang Selma Pateño. Gamonitor gid sila subong no sa Banwasang Ilog. Ang request naman gusto ko magtampad. Di ta makadto siniman. Request man sang ni Sir Rudy Palma. Kahoy nga lawaan. Si paring gusto ko magtampad. Kuan man niyo sa Banwa naman sang Mursya. Ano yung kantahon ta di ba? Ako tapos hindi ko ni ngayaya tanan. Are sige. Gusto ko magtampad, dire na lang kita. Gusto ko magtampad. Ano ganitong kanta to? No? sa imong mahal ko. Apang natahapak ko tungod sa katahom mo. Sang ika'y nakita nagadanggo ako nga ikaw kagako nagahigugma karon tugtog ka matayo. Ano ay ang ako nimo di ko mahangpan ang akon balatyagon nagaantos ako tungod lang sa imo kung ang pag-igugma walay pagbago. Mabatian mo ining ang bahanon ko ginpatuhoy ko sa imo bangod sa gugma ko. Gusto ko may balaan kung palangga mo ako magyuhong ka man lang tanda sa gugma mo palangga ko
Ako salamat kayo sa imo, paring Winnie Pausan. Ang gitamyaw daw sa barangay Kaduhaan na binagid sa ila kay Nepo kay subong man sa ila ni Dudong kag damagi kay Mama kag subong man daw sa kay Palo kay Kuni kag dira man sa kay Hernani Gruyal maalang ang pagpamati ang nagapanamyaw si Winnie Putin. Salamat gid Winnie Pautan nambal ni Mrs. Birahi pagid. Birahi paga daw mahunos na ginhawa ko sa kanta. Oy, kapamati ang akon Reyna, si Reyna May Grava. Ayos Salamat gid. Ayos sige, diri na tintog na da, Emma Kabalida sa ambahanon, magtanom ako bulak. Magtatanong ako si bulak sa idanon akong lupa. Agad akong bunyagan at tinitipling ako ang lupa. Kung sa inyong mga boton ako balang tauraray sa atong katurugon imo akong pagalaylayan imo akong palangga ikaw man akong tangga. Sige, ako na lang matamyaw to sa iya. Ay, may gabi lang gali kay Rudy, kay Tony, may gabi man, kay Berto, dara sa Hinigaran. Oy, kanto kabuha ko sa birthday ni Emma Kabalida. Lapit na birthday niya, September 1. Dasun bulan. Sige, dala. Ayos okay na to Uya na kay ma-mention ka pa sa presyo. Nga bilit. Sige kay Tony. Tony, dala ka lang ko doon mo tinapay kag wawarts. Hambali makabalida. Sige. Pila wawarts? 500? O 5 ka 500. Hambal. Tony, dala lang ko doon wawarts sa birthday. Sige. Oy, may gabi lang gali malipayon kapag pamati kay malipayon kapag pamati kay sa Bayra Salgado family. Nagapanamyaw Sonia Bayra sang Rosal Takuling. Subong man kay Tatay Ben Prestoso 8072. Rin na kami sa handuman na nagapamati. Tamyaw ko lang kay Anita Lim Mosquiera sang Tamyaw Antique nga nagapamatigid subong sa Harana. Ayos sino pa? Ay, ayos Dalay ka kadamo pagidya sa mga gapatamyawa. Sir, lihog lang ko tamyaw. Uy, magandang gabi po. Madam Josephine Brinques. Hay na. Ga-monitor gid sila subong. Ara sila subong sa Barangay Singkang Airport. Magsungay Singkang Airport. Okay? Damo sa mga request. Ang inyong mga request I'll never change. Tapos na ang kalipay sa kay Ma'am Margarita Brinques. Kag ang request nga pangabuhi. Ayos amat-amaton tayo na tanan sa aton pagpanambalik. Action Radio, Philippine Standard Time, alas 8:34. Pride Bar Blue.
This is My Life. This is My Life. Ang tagsakatawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsakatawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Presyara tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tiun nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o po ng pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tiun. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Palatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, immoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen kalabanan sa ilang nagapati nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi tinagaman amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po hindi mo medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayar sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaakyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang
sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sang pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanumdum nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale. Aton programa still di ka pamating kamarana sa DYEZ Action Radio Bacolod. This time, ari na ang inyo request. Sa request ni Eliseo Inocencio sang Maaw, Bagu City, I'll Never Change.
Okay, salamat on the lead. Si paring Winnie Pautan and of course a rhythm, si paring Lusing Piscadero. Ari pagido sa request ni 27009, Punong Barangay Marlo Rustica and sa mga kabalikat Cibicam Boys, ang pangabuhi. Thank you gid, paring Winnie, kag paring Lusing Piscadero. Sa request naman ni Madam Alma Brinques Zacaria and of course ni Madam Margarita Brinques, tapos na ang kalipay.
hindi pa natapos, pre. Kay damo pagid, sa request naman ni Sir Bill Clinton. Actually, ang request diri ang iya Iloy nga sinining Pasko nga matud nila. Sa request naman ni Salma Pateño sa Banwasang Ilog, subong man ang request ni Rona Traba Regida, Kahoy Ngalawaan.
ilang gali malipayon nga pagpamati kay Ma'am Bagatela sang Dankalan, Banwa sang Ilog. Okay, salamat gid sa pangalan ni Station Manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa, upod sa aton News Director and at the same time Production Chief Action Rex Cantong. Madamo nga salamat sa inyo amon pinalangga nga mga tagpalamati. Maghibati ay namang kita sa madason nga semana. Ini si Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio.